Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. Oras ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules, pizza 18 na, bulan sang Marso, tuig 2020. Anano ang mga balita? Wala kag tuo. Bilog nga kalibutan. Ang headline sa mga pamantaan lokal, national, international, COVID-19. Dire sa pungsod Pilipinas, ginpaidalom na ni Presidente Rodrigo Duterte sa state of calamity ang bug-os nga Pilipinas. Agod mapahanugutan ng gobyerno nga magtap sa madamo nga pundo para mapahaganhagan ang paglapta sang COVID-19. Nga ang ideklarar mo state of calamity. Kung ideklarar mo state of calamity, ang gobyerno probinsyal may pundo. Ining pundo para sa kalamidad, pwede magamit sa pitipit nga kahimtangan pareho sining makatalagam nga COVID-19. Ano pagid ang makuhaan pundo? Ang tanan-tanan nga mga local government unit, may ara sila calamity fund. Kag kung ideklarar mo state of calamity, ining calamity fund gani magamit sang tagsa ka mga lokal nga panggobyerno plus iya sang nasyonal nga gobyerno kinanglanta ang dako nga kantidad para pakigbatuan ining makamamatay halit nga kagaw nga naglapta sa bilog nga kalibutan. Tibangod sini, ining state of calamity, magalawig 6 kabulan. Pero ginklaro sang presidente nga posible kung maghagan-hagan may makita nga tambal sa COVID-19, posible matapos mas temprano. Apang kung maglala pagid ang kahimtangan, posible magalawig pa sa 6 kabulan. Amo ini ang palayag sang presidente depende sa lakat sang COVID-19 ngani ining makalalaton dihamak na ang mga nagkalalatnan bisan pila kadalagko nga mga personalidad wala pili nagpositibo sa COVID-19. Amo na nga kung ano man ang ginahimo subong sang gobyerno, maapektahan man ang pila ka sektor, maapektahan ang pipila ka individual, dapat naton ini sundon ang mando sang gobyerno para ini sa aton ikaayong lawas, malikaw kita sa makamamatay nga kagaw. So, ekstra nga paghalong, ang ako niya panugyan, sundalang kung anong ginamando sang aton gobyerno, nasyonal kag lokal, kay ang ginahimo nila para gid sa kaayuhan kag ikaayong lawas sang pumuluyo sang pungsod Pilipinas. Hindi magreklamador, kay ang tanan ngani para sa aton ikaayong lawas kag kaluwasan sining makamamatay nga balatian.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmain handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmain handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon Radio! Ang nag-abot sa bilog nga kalibutan, kinanglan mabakod ang aton lawas, matinlong aton dugo, matilong aton atay, DTX 500 na ang aton kinahanglan. Ang DTX 500 mabakal na ninyo paagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph
o kung kalusugan yan, Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 42. Scorpio sa Bacolod. Na mag-uhan man ko kagabi ba? Pakadto ko di sa istasyon. Inang ginaagyan mo blang nga gatubangay nga mga baga baligya pagkaon da. Sus, na maguhan ko sirado tanan. Dulom. Halin dito sa akon balay, padulong sa istasyon, daw pipilala to nakita ko may mga convenience store nga nagabukas. Sa mga uling tubo, ti wala sila makaagi Marcelo, pero kung makaagi ka Marcelo, daw amo-amo mo. Wala tinimok-timok. Iniisip kong salakyan nga nasugata ka nagasunod, may dua ka tricycle, kag isa ka pribado nga salakyan. Amula na. Linong kayo. Kaya mati, may mga strategic point man niya mong inabutan mga checkpoint. Dire sa siyudad sa Bacolod, sa proper, paglaka-laka gid. Ang mga salakyan, ang mga butika, sumong gapanira, may jutay buho lang. Kung mabakal ka, bakal ko di. Hindi ka kasulod. Nabutangan nila daw, gamay lang nga buho. Sa dalaw mo, sa Aksyon Radio, na may ara na butika, may buho lang. Bakal, bulong, prong, mayor nga putahan sirado. Amo ina ang laragway sa siyudad sa Bacolod. Sa Scorpio halinas, yes, tubtob alas 4 sang kagahon. Amo ini ang mando ehekutibo. Numero 22 ni Mayor Bing Leonardia. Anano ang nabutang sa implementing rules and regulations? Ginalimit ang operasyon sang tanan nga mall kag iban pa nga mga establishmento komersyal tubtob lang alas 8 sang gabi. Mabutang sa mga checkpoint, sa mga strategic nga area sa Bacolod. Kinahanglan ang social distancing. Tubangay ka mo, layloy agawa. Hindi ka maglapit nga agsik laway mo. Kay basi kon may ara ka, malat na ng iban. Di kon medyo may distansya. Di kamusta ka? Taba ka sunan, tumayo man. Tumayo man, oh. Ang imo lang, ang inyong pagsugilanon, medyo tunog-tunogon na jutay. Di ka makadto. Nya pa istasyon ko. Pero hindi magtama kalapit, gid. Para sa akon, maayo ini. Hindi kita magreklamador. Kung wala ka malang sa obrahon sa gwa, pabilin sa sulod sa puluyan. Gwa ka lang kung may ubra ka, magbakal pagkaon, pinaka-importante na, hindi magpilosopo nga. Wala man niya. Malagaw ko ako, tilagaw da. Galing at your own risk kung tapikan ka, kabay pa hindi lang, sining COVID-19. Wala gid kita perdihon. Kung may ara ka malangda pundo sa sulod sa puluyan, dra ka lang anay, kabataan nugay anay, sa pasundayag ka magkiay-kiay sa mga mall, kay kadelikado. May mga bata, isang kabudlay gid pa itindihon. Magwa gid, malagaw gid. Nga magkiay-kiay sa dalanti, budlay na. Uluantos lang jutay anay. Kay kabudlay sini nga balatian, dotlan ganing pila ka mga personalidad, si Christopher De Leono, dotlan gani, may kay si Tom Hanks nakagwa na. No? Medyo, may ara gani DOH siya nga direktor, nalatnan man sang COVID-19, kita pa kung agad ta pasundayag. Ambot si Duran, kamusta? Confirm gid, diamak mo na. Ang pinakabantog nga basketball player sa NBA, nagkaladutlan gani, sining COVID-19 gani. Tiyan mo na siling ko, wala di kita perdihon kung tumano na to nini. Ang iban, masyado ka pilosopo. Nya kabudlay kami magsulod, dugay kami, standby kami. Pila na kalimetrong amon di nga hulat, hindi pa may kasulod. Lugayan na reklamo, ti kung wala ka lang sang ubrahon sa gwa, obra ka gwa. Paimunong sa buluyan mo, kung wala ka man trabaho, amo na bla. Kaling kaya ang iba naton nga mauto, di ka intindi bla. Nga pilosopo kay mo ikaw lang isa, pilala ka mo tagreklamo, ang inadipindihan, di bilog yan nga pumuluyo
sa Pilipinas kag bilog nga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod. Medyo kulukalma lang anay. Hindi agad pamursa kabudlay man sang iban nga daw hari-hari iban kay kumo may opisyal daluyag nga maguna. Daw hindi bla kahulat. Abi jutay nga pagpulo pasensya ang tanan nga ni ginahimo para gid sa aton nga pumuluyo sang Bacolod. Ari ay sa pagbalik ko, gareklamos lang nga purti katrasado kay ang pila ka ginagamit nga mga gadget naton sa gobyerno kulang. Ano ang sabat sini sa pila naton ka mga opisyal? Ibalik ko na pagkatapos ang mga ini. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, Series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer. Radio Philippine Standard Time, lasay 51 na, luyag ka mag-loan para may pundo ka nga kwarta sa sulod sang puluyan, masyado ka nubo sang saka para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate, mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Ang kadtuan ninyo, Pederlep Lending Corporation, ara lang sa second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Para sa kapusan sa magloan, nagbutang sila sa tilait nga mga opisina, Door 104, XA Esteban Building, Galo Gatuslao Streets, Bacolod City. May ara man sa Corner Yungke, sa Calle Guria, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka para masyado kanubo sang saka,
Pederlep Lending Corporation, ang inyo kantuan, second floor Carmen Building, Lisaris Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Diri kita. May mga reklamo. Sa Manila, ganin, hindi maintindihan. Ang iban, lakat na lang, hilibi. Kay wala sakyan. Hindi pagpasudlon. Kag-iban pa. So, mo na siling ko kayo na, kung wala kam lang niya sang kinalon sa gwa, abe, tiner sa puluyan. May iban, hindi kagwanta, pritiklaba sa mga garaya pasulod sa syudad sa Bacolod kag iban pangabanwa kag syudad. Nga iban nagasiling nga agad kamoya sang papundo sa salakyan kulang-kulang kamo sa gamit. Ang matuod dira amo ni. Suno kay Congressman Greg Gasataya kahapon, siling niya ang tanan ginahimo naton. Galing ang reklamo nga kulang sang personal protective equipment kag thermal scanner. Nyati, nagtawag kita sa DOH Region 6 sa direktor kay Dr. Conbucar. Ang masubo nga balita, bisan na schedule na ang bidding, nagligad nga simana, siling ni Congreg nyati, wala siya nag-inta. Nga wala siya nag-intra, kay wala makuhaan supply. Pero, ginpasiguro man, nga kung may ara lang supply, may pundo. May ara gani mga individual, kung gatanyag bulig sa pagbakal, sa kinanglanon nga gamit para sa proteksyon batok sa COVID-19. Pero bangod kay ang problema, hindi lang sa pungsod Pilipinas, ang problema, bilog nga kalibutan, amo ng rason nga ginakulang kita supply, wala kuhaan, luyag magbakal ang gobyerno lokal sa mga thermal scanner para madasig ang pagbutang sa imo agtang diyo, 35, 36, sa imo mahilanat ka, wala kahilanat. Luyag man na sa gobyerno lokal nga mapadasig ang hindi matrasar ang aton mga kauturan. Ang problema, wala kabaklon. Di makon kita lang gabakal, bilog nga kalibutan niyo gabakal. Urot ang stock. Di amo ina nga, nagapatag ang gobyerno, ang tanan ginahimo, may pundo, may nagbakal, wala kabaklon. Amo nang problema. So, gapangabay sila, medyo hindi lang magtama ka reklamador. Amo gina ang nagakatabo, subong kung pwede pa lang nga magbakal damo para dasig ang paghimo naton sa paglantaw sa mga hilanag kag ano pa sa aton mga kauturan, pwede mo may budget, may pailan budget, pwede pagid nga butangan budget para lang magkumplito nga aton kapulisan sa mga checkpoint nga kada pulis kung taintas la kabilog pati DOH kag iban patagaan kada isa sa thermal scanner para dasig. Tiyanon mo, may kwarta, wala ka baklon. Amo ina ang paatag sa aton gobyerno. So sa aton mga kauturan, kabay pa maintindihan ninyo. Sana siling ko na ang tanan nga ni nga ginahimo sa gobyerno, sundon lang anay naton kay para ina sa aton kaayuhan. Jutay nga pasensya. Ano gina nga matrasar kay sa kauras? Sang sa magkalalatnag kita sang COVID-19 nga ni, nga makamamatay nga balatian. Jutay bala nga pag-adjust ang aton temperatura, iban di sulusinggit, di pilo pangakig, daw hindi naman naamo. Ang gobyerno gay mo tikang para sa aton tanan. Tanong mo na kay, wala ka sa gamiton, may kwarta ka, wala ka baklan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56, mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2 na Evergreen Herbal Capsule.
nagatinlo ini, nagapabakod, kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amuning epiktoya, amuning guaya, Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sini sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, iba na niya. Pero kung kulang ka sa vitamina, kulang ka zinc, potassium, calcium, magnesium, dugangan niya. Amuning sikreto nga ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kinanglano naton ini sining karon masyado kadelikado nga panahon. Kinalan mabakod ang aton lawas, mabakod nga iingkwentro sa anuman nga pamalatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan. Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Alice Drugstore sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, Butika Fred sa Valladolid, Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3 na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,